welcome naman diri sa atong channel Pirot Haranista, no. Magadulong na kami sa inyo, no, sa pilak mga ambahanon, no. Pasensya kamo kay dito kami nagalin sa kwan. Dito kami pa nagalin sa Maribong, no, sa Tani Resort, no. Kaya naging agaw kami anay ito. Bisan jutay lang at tinion subong maka-live man kami anay sa inyo. Yari gali ang ambahanon, atong igadulong sa inyo na nagatigulo ng panyo nga sida. Mapait sa mata ko, lumusap ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkabako, kung hindi ikaw makita. Oras ang kahapunano, yang adlaw kahinunod na, ginatapong ako kapungaw, kag sa imo kagkabalaka. Walay sapayan, bisan nimo ako bayaan. Walay sala putang-putangan, tukhan ko imo kintilasan. Mamupot sa nalang, putsa na lang sa panyong sida, kag dito ni mo karon sa pag-umbong inigugma. Walay sapayan, bisan nimo ako bayaan. Walay sala putang-putangan, tukhan ko imo kintilasan. Kukma mo sana lang, sana lang sa panyong sida, kag dito ni mo karon sa pag-umong hinigugma. Kag dito ni mo karon sa pag-umong hinigugma. Okay no? Umuyat to. Ang ambahanon dulot na itong anay sinyo una-una. Yatong ambahanon nga nagatigulo ng panyo nga sida. Yato ko lang ambahanon, no? Para gid sa aton nga mga nagasuporta gid sa aton sa sini nga channel Pirot Haranista, no. Labi na gid sa aton mga OFW nga yara sa nakalain-lain nga nasyon. Labi na gid sa Ma'am Mary Ricabar, no, kag subong man sa kaya Ma'am Im, no, ang Pedregosa, Ma'am Emilian Pedregosa. Labi na gid sa kay Toto Edward, no, nga naga suporta gid sa sini nga kalingawan, no.
diri sa aton channel Tirok Haranista. So, mayong hapon lang grasya mo. Pasensya kayo na ulot pasal kami. Dito kami kina sa kwan mo. Sa beach galing ti hindi nang kami to kay gayong nga maga live kay ang signal ang problema dito. Dire kami subong sa kwana sa GT, no? Sa 95.5 nga FM, no? Sa Janitangko paano? Station sa pansato ni Sir Randy Alaza, no? Okay, no? Kaga mayo pa siguro pagkantahon tarmana si Inday Rose. Ano gani ang imo nga dali ang talin ba papasiti pa karon. Mga tugat. Ang din. Unsya gidman. Unsya gidman. Oh. Yari ang ambahanon nga nagatigulo kun siya gitman. Magpili ka sing usa among nga duwa. Magpili ka ako bala o kun siya nagidman palihog maghambal ka ang susulod sang kasing-kasing mo kung mahimo di pagtaguan. Kung siya gitman, siya ang kalipayan mo. Kung siya gitman, ano pa ang mahimo ko? Magapaiway ako kag antuson ng kapaslawan kag sa iya mga kamot ikaw ako ni katugyan o kasakit galain ang akon bot tungod kay siya kag di ako subong ang imo kaupod puto sa paghanduraw na lang ang akon mahimo bangon imo nga ginpuira kag ginlimot ang pangako nangako ka hindi ako masakitan pangako nga sa dughan mo ako gid lamang karon diin na ang ginpangako mga langit sa baylong nga kalipay ang naagong ko kasakit o kasakit galain ang akong bot tungod kay siya kag di ako subong ang imo kaupod puto sa paghanduraw na lang ang akong mahimo bangon imo nga ginpuira kag ginlimot ang pangako puto sa paghanduraw na lang ang akong mahimo bangon imo nga ginpuira kag ginlimot ang pangako. Shout out rin na kay Ma'am Edita Rivero, kay Ma'am Remy Agabi Centenares, kay Bibi Scooter, kag happy fiesta dira sa Butong Uton. Okay. Araw-araw ginatag ko na kay Inday Rose. Sa mga Centenares pamilya, no? Mayong hapon na kasi niyo. Kaga siguro mayo pa mabasa talaga sa shout out, no? Si Inday Rose lang mabasa.
magsikap sa mabuting gawa. Magsikap sa mabuting gawa, pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa lahat ng mga taga-subaybay ni Tatay Perot. Shout out po sa lahat ng mga taga-Pasig City, lalo na po sa mga taga-Barangay Tuburan, Panela Family, Panes Family. Masikap sa mabuting gawa, Japon. Shout out din po sa Padernilia Family, Batilante Family, Pagayon Family, Casa Family, Morales Family, sa Panolino Family, sa Gidan Family ng Barangay Tuburan, Pasig City. Sa masikap sa mabuting gawa. Japon, pa-request ako Tatay Perot, sino ang dapat basulon? Salamat po. Wala na. Comment lang sa gusto mo pa-shout out. Kaya, pagka-request nyo, na yun. Yan. Sino ang dapat basulon? Kasi doon pa dyan. Aton nga papel ilang kinikanan, katamis ka pahit na pasimpalada, kapritso sang anak kinahinapunan, kag napabukal pa, kag napabukal pa sa mga kaabyan. Maayo man tani ang paggusto-gusto, kay hindi ka badyak tawag na pikado. Apang kung mapuyo sa madamong na pisyo, halos na itong katon, halos na itong katon na nga itong nasipo. Kapagkit nga tambong sa mga kabataan, ang pagsakripisyo sa mga ginikanan, kung nanong kahit yan na pag-ibatuhan, lamang akong lamang akong mga katungkanan. Sino pala ang dapat pasulong? Unang mga anak nagmali na paso, ang sobrang kahigpit hindi man matanong. Yara lang ang sapat, yara lang ang sapat sa kaugali mo. Hindi man mapasol ang mga kinikanan, sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalang ka na pagkit sa tughan, nasang kasing-kasing, nasang kasing-kasing kinatuyan. Magkalikaw lamang sa mga pagsulay, unang mga anak bastante sa laigay. Mapugnaw nga pulong nga mong magkakubay, kagang pagpa-angop, kagang pagpa-angop sang iloy ka amay.
Mapugnaw nga pulong nga mo magakubay Kagang pagpa ang mo kagang pagpa ang mo sang iloy kag amay Okay, no? Muyag to, no? Ang pahanon nga nagatulo. Sino ang dapat masunod? Yari pa yun, no? Katulog ko yung inyo sa isang pahanon nga nagatulo. Tapos ako pa siya gawa nga requestan, no? Sa mutya, sang kasakit. Yari para din sa inyo. Nung kanon sa buhat galing puti ko Maluid kagalit sing tagit puso Ang akong pagamig madugay nga tiyon sa isa ka isok Nadula gilayo Diin ang matampis mong aking panuhan Labas pa kaayo sa panutuman Sa hinali lamang di mo ginkalimtan mo piyasang kasakit Ako pinalikupan Bagay sining sulat sikis-iyon ko Gisiun sunukon bukod sang litrato Agud malimtan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang Ngay sa kadampo Pananglit dam kulang hindi nga istorya Dili ko na gusto nga matulugan pa Gusto ko kalimtan ang mga tiniom nga mo ang nagpilas Sa pagkipuso Bagay sining sulat gisi-gisiun ko Gisiun sunukon upod sang litrato Agud maintan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang Ngay sa kadamgo Pananglit dam kulang ini nga istorya Dili ko na gusto nga matulugan pa Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas Sa kakipuso
Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagtilas sa tagi puso ko. Okay, no? Muna, nagit pagabay ninyo ang bahan, no? Nga arak na dugong naton. No, antes kita naman na yung kudayon yari na naman ang pilak mga shout out, na shout out kita ka. Pa-shout out po, Tatay Pirot sa Pinaflor, Escalada, kag Pilipi, pabili nga nag-obra, tulda, samtang kapamati sang live sa imo. Salamat, gid. Halin kay Distoni, Orin Pinaflor, kag good afternoon, halin kay Mami Dita Mondragon. Good afternoon, ma'am. Tay Pirot, mayong hapon, shout out nanda sa Cornell family sa Dawis, New Lucina, nga galantaw gid live subong sa inyo ni Inday Rose, ka request gali dapat gid maghalong kag mayong hapon Tatay Pirot. Ari ko sa Laguna ko pamati ko di mabugnaw ang talon halin kay Mipi Arroyo. Kag thank you po Tatay Pirot, marami po kayong napapasaya sa pamamagitan ng inyong mga komposisyon Ilonggo so halin sa masikap sa mabuting gawa kag last ng Idol Pirot, pa-shout out ako sa pamilya Palmes dira sa Sitio Apo, Barangay San Andres, San Rafael, kag kay Nini Boy Duhene. Okay, no? Antes kita kali magpadayon, no? Na magdulong sa inyo sa inyong mga ginapangabay. Diyan naman ang nice Inday Rose sa iyang bahan, no? Ano gani? Laya nga rusas. Laya nga rusas, no? Wala sa payan nga inulanan kina, basi mamuhi na. Ay nalaya mo. Nag-ulan kina. Kasi kung na makapanugdo naman. Yari ang laya nga rusas. Laya nga rusas ang ako'y katulad. Wala na sang paglaong ngaliwat magabusta. Nagula na ang akong kanyag bangod sang gugma mo nga hinali naglubad. Ano pala ang akong kasalanan? Ako ang tughan ko imong nga pasakitan. Tampad ako imong nga nabalaan. Apang ang gugma mo sa akong lakog-lan. Laya nga rusas sa duta matagtag. Sang gugmang maluin amo ang naghampag. Ako'y sa duta na ginatapag-tapag. Makaluluoy gid ang akong katulad. Nagdahili ako sa adlaw nga tanan. Samtang ikaw yara sa mga kalipayan. Bangod may yara kang kaupong laipan. Luha ko sa mata, nagkaagay lamang. Laya nga rusas sa duta matagtag. Sang gugmang maluin amo ang naghampag. Ako'y sa duta na ginatapag-tapag. Makaluluoy gid ang akong katulad. Laya nga rusas sa duta matagtag.
Agkun sa duta na ginatapag-tapag, makaluluoy gid ang akon katulad, makaluluoy gid ang akon katulad. Amo yato ang laya nga rusa. Nagpang nugdo na kay na ulanan kay na. Okay na kay nagapangabay sa mga tukina ano no. Nang dapat gid maghalong. Yari no para gid sa nagpangabay sa mga Kung ano katangis ang pagtikog maanay, amo man kapait kung maghilayo ay, at kung dumili lamang sa kapalaran, ang mga katamis ng pag-igog manay, manginwalay kapusan. Ang ugma ng huo daw hindi mahangpan, tinali lang nagkatupa nga daw tulog sa kulang. Umikwahal na kani sa sunod sang dukhan, katulad sang baha, katulad sang baha nga hindi mapunggan. Madamong nagpuluan sa tawag nga gugma, pag-igugmang kapag kulang makilala, kay kung hindi lamang makahibalo magdala, ang ibang kahili ko, ang ibang kahili ko sa sobrang problema. Ano kung git lamang sang aton pagtinguha, sa handom nga malambot ang tuktok sang himaya, apang kung ang kalipay may kapit na kaghan, magaangkon gid lamang, magaanigid lamang sang masulog nga luha. Soltero dalaga dapat gid nga maghalong, sang pagnobya-nobyo nga hindi matalo, kay sa likod ni kalipay si kasakit na gahok mo, nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo kung san o ka atakihon. Soltero dalaga dapat gid nga maghalong, sang pagnobya-nobyo
lobyo nga hindi sinmatarong. Kaysa likod ni kalipay si kasakit nagahukmong. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan ko kakatagihon. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan mo kaatagihon. Okay, no? Moto, inyo gitnagin pangabay, no? Ito, nadulot na natin sa inyo. Nay, dali lang pila nakakanta. Bali, isa na lang gali dahil kakanta, no? Shout out, anay. Isa na lang dahil kakanta, kaya makakita kayo daw ako na karam. Good afternoon pa request naman sang langit. Sang langit nga nagatambod. Thank you. Watching from England, si Gima guest. Agkay Inday ni Sir. Happy watching. Why na? Ano ito, mapugna ang talong ito mga bihin, no? Bilang pangtapusan natin ng dulong sa inyo, no? Muto gina, no? Ano kayo? Mapugna ang talong. Nagatambod. Hindi, muli yung mula na lang madulong natin kaya daw wala na timpo, no? Isa na lang kama. Mapugnawang talong oras kahapon natin. Ang silaksan naglaw daw dili kita. Ang dahon sang kahoy unhuyop-huyop ko. Ginabilang ko lang, ginabilang ko lang sa lugar ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yaring nakaipi, inurasong ko. Kung wala ka lang dahil sa akong magdisgusto, ikaw mangin akong, ikaw mangin akong, ako mangin mo. Matahuman kayo ang balay na ini. May pinakong bulak nga makawiwili. Ako ang nagsulat, ginpadala ko diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, nasa imong diri. Lupad ka na, pamil ka, sunod sa subi. Ito ka bumupa, sakay inday katri. Pangkutong ka, kani, maano ka diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, ang lakuin ka rin.
naglaka ang ko'y pangutanon. Una akong sulat, di mo nga napato. Ugay nga adlaw, kinpulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya. Umabot sa ako. You know, kaya daw wala na kita sing, no? Basaon ko pa na yun. Sige. Hello po, idol from Owen Marcos. Kahit tatay, pero narinig ko na naman yung kanta mo. Paborito ko lahat ng kanta mo from Binji Baring. Thank you, Kit. No? Sa inyo, no? Kaya wala na kita sing time, no? Kaya, pasensya na lang, anay. Stop naman sa masunod ng Domingo dito sa atong channel. Pirot Haranista. Hindi lang magkalipat. Wala nyo, mamagkuguro ko mo kay magkusubong nga mo nga. Doon na kayo, no? Ay, diri kita sa GTFM, no? Sa 95.5, no? Kaya wala nyo na ganaw kami, no? Nagkakatlo kami sa research lang aging invite kami na paagi sa kay si Randy Lasa, no? Gin-invite kami sa Tani Resort, no? Dira sa Maribong, Lambunan. Kung makita nyo, arada, gali, ang kwan, ang Tani Resort, no? Makita. Oo. Ano na? Tani Sabin Resort. Ay, wala ko kakwan mo. Okay na. Babay ng anay sa inyo, no? Tub-tub naman sa masunod nga Domingo, no? Babus!